Turman sang Dumaguete City, Cornerstone Baptist Church. Nagaayo kag nagaagda, nagaimbitar sa imo sa pagpadayon sa pagpamati sa imo nga radyo o kung sa pagtanaw diri sa Facebook agod nga kita makakuha sa mga pagtulunan nga naghalin diri sa Balaan Kasulatan. Aton hambalan karon ining 1 Kapitulo 10 versikulo 9 kag 10 nga nagasiling, Ako amo ang ganhaan. Kung ang bisan sino nga tao magsulod paagi sa akon, maluwas siya, kag magasulod, kag magagwa, kag makakita sing halalbon. Ang makawat wala nagakari kundi sa pagpangawat, kag pagpamatay, kag pagpanglaglag. Ako nagkari, agod nga may kabuhi sila, kag may kabugana sini. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo kag mga leksyon sa sining mga bersikulo nga aton ginbasa. Hambalan naton karon ang bugana na klase sang kabuhi. The abundant life. Kag ini mahatag lang ni Ginoong Hesus. Now, ang abundant life diri sa Balaan Kasulatan, wala nagakaulugan nga ikaw mahimo nga manggaranon. Kay madamo manggani nga mga tumuluo, mga matutong nga mga tumuluo ni Kristo Jesus dito sa New Testament nga sa gihapon nagpabilin sila nga imol ukon kabos. Pero may husto sila nga relasyon sa pagkamatuod ang kabuhi ba-exercise ini kung ikaw may husto kag maayo nga mga relasyon. Ang una, relasyon dira sa Dios. Ikaw tumuluo ni Kristo Jesus nga amo ang iya ginpadala sa sini nga kalibutan. Maayo nga relasyon sa imo nga isig katawo. Ikaw nagahigugma sa imo nga kasilingan. Meaning, wala nimo sila ginahimuan sa mga kalakasan, kalautan o kon mga sala. Wala ikaw nagatinunto sa ila. Ikatatlo, may husto kag maayo ikaw nga relasyon mismo sa imo nga kaugalingon. Imo ginbaton ang imo itsura, ang imo katason, ang mga nabaton nimo nga mga material o financial nga pagpakamayo, ang imo kahimtangan sa kabuhi, imo ina nga ginbaton. Husto ang imo nga relasyon sa imo kaugalingon. Ang iban nga mga tao nga hindi makabaton sa ila itsura, sang ila mga inagihan, ang tendency nga ila pagapatyon ang ila kaugalingon. Sila magakumiter sa ginatawag suicide o kung paghikog. Naton karon ang bugana nga klase sang kabuhi. May maayo nga relasyon, husto nga relasyon sa Dios, sa iya isig katao, sa iya kaugalingon, kag manginhusto ang iya relasyon bisan pa sa pagkabutang, sa kwarta, sa mga cellphones, sa mga gadgets, sa mga kadutaan, sa iya balay, etc. Now, si Ginoong Hesus nagsiling nga siya amo ang ganaan. Unahon nakon, ipahangop sa imo abyan ang bersikulo 10. Ang makawat wala nagakari kundi sa pagpangawat, kag sa pagpamatay, kag pagpanglaglag. Ining kawatan abyan amo ni si Satanas. Makilala naton ang yawanon o kon satanic nga mga padugi o mga pamaagi. Pinaagi sining tatlo nga ginsambit ni Ginoong Hesus. Ang makawat wala nagakari kundi sa pagpangawat. So, ang una niya nga paagi, amo ang pagpangawat. Ang pagpatalang, isa ka sahi sang pagpangawat. Ginakawat ang kamatuuran. Ang deception, abyan. Nagapatalang, nagapanginto, mga sinuitik nga klase sang padugi, sa pagpalapnag sang ilang nga tinuuhan o kun kulto o kun reliyon. Deception. Ikadua, ginagamit sang kawatan nga si Satanas ang padugi
nga amo ang pagpamatay. Pagpamatay. Now, tanaw naton ang history bisan pa sa recent past. Sino nga mga ginatuwag nagapalapnag sang ila reliyon nga nagagamit sang mga pagpamatay. Pagpamatay. Killing. Death ang ila ginahimo. Kung hindi ka magbaton, patyon ka. Pero kung magpasakop ka, batunon ka. Inang mga organisasyon nga nagagamit sinang pagpamatay, yawanon ina. Iya ina ni Satanas. Kay amo inang ikadua niya nga padugi paagi dire. Ikatatlo, pagpanglaglag, pagpangguba. Ang makawat wala nagakari kundi sa pagpangawat, deception, pagpamatay, killing or death, pagpanglaglag, distraction. So deception, using death, physical death, and distraction. Mga padugi, paagi, ini ni Satanas. Ano naman ang pamaagi nga iya ni Ginoong Hesus? Ang iya ginasaad, subo nga siya nagahatag sang madagayaon nga klase sang kabuhi. Versikulo 9. Siling ni Ginoong Hesus, ako amo ang ganhaan, kung may magasulod agi sa akon, siya maluwas, kag siya magasulod magwa, kag makakita sang mahalab o kon makaon. Makakita sing halalbon. Are, abyan, ang ginasaad sang nag-claim nga siya amo ang ganhaan. Ang nag-claim nga siya amo ang maayo nga manugbantay. Ang una, nagsaad siya sang kaluwasan. Salvation. Siya maluwas. Kag ini nga kaluwasan, abyan, wala nagakulugan nga ikaw maluwas pirmi sa mga masakit. Kay ara karon ang mga pagtudlo nga kung ikaw matutom nga Kristiyanon hindi ka naging magmasakit. Mga pagpatalang ina nga pagwali, pagtudlo, kuno abi sang pulong sa Ginoo. Maga-resort sa mga milagro. Pero si Apostol Pablo pinakamatutom nga alagad sa Dios may kaluyahon man. Madamo sa mga tao diri sa balaan kasulatan nga sila Diyos nun, pero may masakit man kaangay ni Lazarus. Sa Lucas, Kapitulo 16. Diyos nun nga tao, pero may masakit. Abi ninyo, sa mga matutom nga Kristiyanon, ang sickness or disease, isa ka paagi nga sila nagapalapit sa Diyos. Nagapangamuyo, nagapamalandong pirmi sang pulong sa Ginoo sa tunga sang ila mga masakit o kasakitan. Ang isa ka tawo nga nagapalapit dira sa Dios subo nga siya maka-eksperyensya sang kabugana sina nga kabuhi, may kaluwasan. Kag ang kaluwasan nga ginahambal, kaluwasan sang kalag, gikan sa linaw sang kalayo. Siya maluwas. Ikaduha, kag siya magasulod kag magwa. Kung ang isa ka tawo na priso, siya nakasulod sa prisuan kag kabudlay sa iya, nga siya magwa. Kay wala siya sang kahilwayan. Pero ang isa ka tawo nga magasunod, magapasakop, magasubay sa mga pamaagi nga iya ni Kristo Jesus, siya magasulod kag siya magagwa. Ang matudtuod nga grupo sa mga Kristohanon o kung tumulo ni Kristo Jesus, nagagamit sini nga value nga mo ang freedom or liberty dira sa ila simbahan. Amoy naabyan nga sa aton nga mga kasimbahanan nga nagatindog sa kamatuoran, wala kita nagapamugos kung sino ang butuhon nila nga barangay kapitan o kung sino ang butuhon nila nga mayor o kung congressman, presidente, senador, wala.
Kay aton ginahatagan ang mga Kristiyanon nga magamit nila ang ila konsyensya, ang ila kaisipan, ang ila tanlag kung sa Cebuano pa. Kay kita nagapati kag nagato sa sining ginatawag naton liberty. Makasulod kag makagwa. Ikatatlo, si Ginoong Hesus subong ganhaan kag maayo nga manugbantay, siya nagahatag sa aton sang kabulusgan. Kag makakita sang mahalab, sang halalbon, sang pagkaon. Kung sa aton pa, abyan, kung ikaw magsunod sa kay Kristo Jesus, tungod sa bugay kag sa kaayo sa Ginoo, pinagi sa imo pagtuo o kung pagsalig sa iya, ang imo maangkon amo ini, kaluwasan. Ikaduha, kahilwayan. Ikatatlo, kabulusgan o kung katumanan, fulfillment, kag kahulugan sang kabuhi. You know, abyan, ini ba ang kalibutan? May mga gina-offer nga klase sang kabuhi. A prosperous life, a life that has full of meaning, a life that has no sickness, a life of wealth, etc. Pero ini tanan butig kung wala gintugyan, ginpaagi dira sa kay Kristo Jesus. You know, ang abundant life, abyan, nagatudlo nga ang kaluwasan na sandig dira sa maayong manugbantay kag ganhaan nga amo si Ginoong Hesus. Tungod kay ang genuine nga Christianity isa ka kabuhi nga dapat naton igakabuhi. Ang tanan nga gina-offer sang kalibutan mga butig nga aton biyaan. Since genuine Christianity is a life to live, all the others are lies to live. Aton biyaan, aton isikway. Kagkabay pakuntani ini nga mga kamaturan, abyan, imo nga pasidunggan, kag imo pasakupan, imo himuon nga importante, precious sa imo nga kabuhi. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga ikaw nagahatag sa amon sang eternal life. Kag kung magsunod kami sa imo, magpasakop, magtuman, ma-experiensyan man namon ang abundant life. A life that has salvation, freedom, and fulfillment or satisfaction. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon ini ginapasalamatan. Amen. Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon dira sa hinubaan sa aton mga kabyanan sa Kawayan, si Palay City, sa Kabankalan, dira sa Ilog na nagapamati sa sining istasyonan sang radyo. Ang Diyos magpakamayo sa aton nga tanan. No greater love is known.